Ako si Pedro Nunay, isa ka rubber farmer nga nagapuyo sa barangay New Pontevedra, Antipas, Cotabato. Panguma sa rubber, ang akong tumagi mo ang una-unay sa paglimpyo, pag-abuno, para nga ang aton mga tanom magpadayon nga makahatag sa benepisyo para sa aton nga galingon kay ispes ang mga matakan man ang mga toppers, ang mga ilang ang mga pangabuhian kay kung ano ka pagsagod sa imong tanom amo man ang pagbalik sa imong mga pangabuhian. Federation President sa rubber sa panahon nga ako ang presidente sa to, naka-put up kami isang 5 kabagsakan nga amo to ang nakabulig sang dako para nga mapataas ang presyo sang rubber para sa farmers kay gistis. Isa pa ka natukod amo ang rubber processing sa malangag na nakahatag sang doble income sa aton mga farmers. Encourage ko gid ang tanan mga farmers ang guma nga ipadayon kita nga naton ang pag sagod sa aton tanong para bulig gid nga tanong para sa man sa aton nga pamilya. Kag damong salamat. Gaya Antipas kag salamat serbisyong tuto.